Parish Pastoral Council for Responsible Voting nagapanghanda na para sa naghihilipit nga eleksyon. PPCRV may pahanumdum sa mga botante. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Naabdan sang news team nga masako nga nagapreparar para sa palaabuton nga eleksyon ng mga katapos ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV. Kada isa may ginatindugan nga papel sa adlaw sang eleksyon. Magluwas dira, advokasya kag tinutuyo sang PPCRV nga masunod ang CHAMP o kon clean, honest, accurate, meaningful and peaceful elections. Nga nagasupport ang simbahan sa pag-exercise sang healthy nga democracy through elections. So, through PPCRV, the church involves herself sa sining process sang aton nga ginahimo ilabi na gid sa pagpili sa mga bag-o nga lideres. Dako nga pagpanghangkat sa bugos nga pungsod ang pagpili sa mga kwalipikado kag nagakaangay nga mga kandidato nga magapungko sa pwesto kag magaserbisyo sa tawo. Ngita kita sa mga qualified candidates nga mahambal naton nga pwede na gid iya nga hindi kita mabiktima sang ila mga sala samtang ara sila sa may office. Pahanumdum sang PPCRV sa mga botante pangitaon sa mga kandidato ang KKK o kun kakayahan, karakter, katapatan sa pagpili isang kandidato, kakayahan sa pagserbisyo sa publiko, karakter o kun pinamatasan ilabi na sa pagpangimanwa, katapatan hindi sa partido o kun sino man nga tawo kundi para sa ngalan sang serbisyo. Ilabi na gid sa mga pigado kag sa mga ordinaryo nga mga tawo tungod kay sila niya ang nagakinahanglan sang social services sang government. Ang PPCRV ang isa ka non-profit, non-partisan nga organisasyon nga ginapangunahan sang simbahan katoliko kag ginabugusan sa mga volunteers. Upod kay Hans Diserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.